May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ano nga panguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag subong mabatian nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. 37 anyos nga taga-Ibi Magalona napatay sa kolera. 3 ka mga barangay ginpaidalom sa kolera outbreak. Bacolod City may napulo ka mga confirmed cholera cases. Lalaki nga na aksidente wala nagpa-ospital, nasapuan patay pagkasunod nga adlaw. Pagpangawat sa sunod siyang balay sa isa ka subdivision sa Bacolod, nakuhaan sa CCTV. Kag sa Good Vibes, saksiyan ang dog fashion show kag dog walk. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, sumugod pa lang sa Miyerkules, may mga road closure na nga ipatuman sa Lacson Street sa Bacolod City. Humalin sa corner sang BS Aquino Drive kag Lacson Street ang ipatuman nga road closure sumugod sa Miyerkules. Sa Capitol Laguna man, kutob ang parte sang dalan nga pagasirad-an. Ini para sa mga himuon nga preparasyon sa pag-set up sa mga stage kag kiosko sa among dalan. Sa Biyernes, tubtub Domingo naman ang selebrasyon sa Lacson Street, ang ulihi nga 3 ka adlaw sang Mascara Festival sa Bacolod. May traffic routing nga ipatuman ang Bacolod Traffic Authority Office, mangin one-way ang Gatuslao Street. Ang mga northbound nga mga salakyan sa Gatuslao Street mag-aagi, samtang sa BS Aquino Drive naman ang southbound. Ang North kag South Capitol Road pagasirad-an man. Sa number 9, bayaran naman sa ipatuman nga saka sa bili sa produkto petrolyo sa buwas nga adlaw. Matapos ang big time oil price hike sa nagligad nga semana, liwat na naman nga magasaka ang presyo sa gatong buwas nga adlaw. 2 ka pesos kag 70 sentimos ang igamahal sa kada litro sa diesel. Malapit 9 pesos na tanan ang saka sa diesel matapos ang 6 pesos nga oil price hike sa nagligad nga semana. Samtang 80 sentimos naman ang saka sa kada litro sa gasolina. Ginatan-aw nga ang pagsaka sang gatong ang resulta sang nagahilapit nga winter season kag ang pagbaskog sang dolyar kontra piso. Sa number 8, pagpangawat sa isa ka persona sa isa ka subdivision sa Bacolod City ang nakuhaan sang CCTV video. Nagalapta karon sa social media ining CCTV footage sang aktwal nga pagpangawat sa balay sang pamilya Kalipusan sa Sonata Residences sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod sang Oktubre 6. Sa video makita ang wala makilalaan nga lalaki nga nagatiniil, naka-face mask kag nakakalo nga nagalambiyong sa sulod sa balay nga wala sang tawo. Mareson siya nga nang abukay sa mga cabinet kag ginpangkuha ang makitaan ng mga electronic gadget, alahas kag kwarta. Pila sa mga netizen ang naakig kay daw nag-shopping lang ang kawatan sa sulod sang balay. Sa pagpangusisa sang katapos ang pulis sa Station 7, sirado sadto ang mga portahan kag bintana sang balay. Pero ang suspect ang nagsaka sa atop, gingunting ang scene kag ginguba ang kisamisang balay, tubtub nga nakasulod siya sa isa sa mga kwarto. Padayon pa karon nga ginausisa sang kapulisan ang kaso agud makilalaan ang nakapalagyo nga persona. Sa number 7, sa Banuasan Tuboso, isa ka tapasero na sapuan patay sa unhan sang Taytay. Nasapuan nga patay kahapon sang aga sa unhan sang Taytay sa Barangay San Isidro sa Tuboso, 55 anyos nga si Renato Delicana. Ang biktima ang may madamo nga pilas tuga sa pagbuno sa siningalawas. Sunod sa pulis, mahimo mismo sa amuman nga lugar ginbuno-buno si Delicana. Sabado sang gabi, uli nakit-an ang biktima kag karon parayon pa kag ginahibalo sang PNP kung sino ang may kahimuan sa pagpatay sa biktima kag kun ano ang motibo sa pagpatay sa iya.
Sa number 6, lalaki nga wala nagpa-ospital matapos maaksidente na sapwan patay kainas ang aga. Wala na nagaginhawa sa masapwan kainas ang kaagahon sa balay sang iyang nga lola sa barangay Duldul sa Valladolid ang 29 anyos nga si Jose Alvarez Jr. Suno kay Major Wilfredo Binoman, ang hepe sang Valladolid PNP, imbolbado kahapon sa aksidente si Alvarez sa highway sa barangay Palaka. Sunod sa pulis, nakabunggo si Alvarez sa nagaliko nga tricycle gani naglabog ini gikan sa iya ginasakyan nga motor. Apang conscious man sunod sa pulis ang biktima kag wala na siya nagpadulong pa sa ospital. Posible may internal hemorrhage. Suno kay Binoman nga amo ang gintunaan sang iya kamatayon bangod sa wala man nakita nga signs of struggle sa kay Alvarez sang ini ang masapwan patay. Sa number 5, syudad sa Bacolod na nagpadala na sang team para magbulig sa pagmonitor sa puerto. Hindi kasunod sa gin-report ng suspected African swine fever nga kaso sa Iloilo Province. Kainas ang aga, nagsapol si OIC Provincial Veterinarian Dr. Placida Limana sa ginpadala nga team sa Bacolod para mag-augment sa ginapatigayon nga inspection sa mga puerto matapos ginmando sa probinsya ang pagdumili sa pork kag pork products gikan sa isla sa Panay kag Guimaras nga magsulod sa probinsya. Sunod sa kay Limana, ini silang iga-deploy sa Breadco kag Banago Port lakip na sa Sumag bangod may mga magagmay man nga mga baruto nga nagadala sang isda kag iban pa nga mga processed food diri. Maid-id ang monitoring sa mga nagasulod sa probinsya sunod sa kay Limana bangod hindi marisgo sa Negros Occidental ang 6 billion peso nga swine industry sini. Sa weekend, tigayan nga naka-confiscate ang ESF Task Force sa puerto sa mga pork products kasubong sang molo kag tosino, gikan Iloilo kag ini ay nagabalor sang 20,000 pesos. Ini ang nabalik na sa mga shipper. Pag-start ang aton niya banning, so nag-alert ang aton niya quarantine inspector, so amo na nga may na ship back na kita, no? So willing man ang mga shipper nga ibalik ang ilang product, no? Kaya because sa aton nga ginapatuman nga layo. Sa number 4, pagkondon kung pagdula sa penalidad sa utang sang market vendors ang hindi na pag-iduso pa sa konseho. Enero 31 ang ginhatag nga deadline sa syudad para sa 1,261 ka mga market vendors halin sa 3 ka mga dalago nga merkado para bayaran ang kapin 24 million pesos nga utang. Suna kay Councilor Celia Flor, ang pamuno sa Committee on Markets and Slaughterhouse, nakasaad sa napirmahan nila nga compromise deal nga kung mapaslawan ang mga vendors nga magbayad sang utang, sarang pasiradaan sang syudad ang ilang mga ginarentahan nga stall sa merkado. Ginsiling man ni Flor nga hindi na kinahanglan pa ang condonation ordinance karon nga may nakasugdan sa tunga sang syudad kag mga market vendors. Kay ina ginsugura naman ni Flor ang pag-inspeksyon sa ginkaayo nga Burgos Public Market dungan sa pagpahanumdom sa mga vendors angon sa ilang responsibilidad sa syudad. Wala na kita nagkuan sang condonation kay kagagmay man lang sang ilang gagmay man lang ilang arrears. So tapos amo na bala kay kun makondon ka sang isa, makondon ka sang tanan ti unfair sa iban to yang nga nagbalayad na bala full by next year, by January ako galantaw gid nga by January 31 fully paid na ang tanan nga stall sa tanan naton nga merkado. Sa number 3, si Mamaylan City. Mga evacuees ang matamat nga nagpauli sa ilang mga puluyan. Pagbalik sa klase sa Miyerkules nga adlaw, ginmando man sa alkalde. Sa partial unofficial count na ginhatag ni Mayor Raymond Tungson sinilamang udto sa Tonggo Elementary School kag High School by 122 ka mga pamilya o 490 ka mga persona ang tigayon nga nakapauli na. Sa Carabalan Covered Court naman kag Elementary School, 112 ka pamilya o 476 ka mga pumuluyo ang nakabalik naman. Sa executive order nga ginpagwa ni Mayor Tongson, nakasaad nga ang incident management team ang nagrecommend sa pagpauli sa mga evacuees gikan sa barangay Kabadyangan kag Carabalan, magluwas na lamang sang yadtong mga nagapuyo sa sitio Campayas, Midel kag Sigang nga sakop sang Carabalan. Sa bahin sa Department of Education, ginrecommend man ang liwat nga pagbalik sang klase sa Miyerkules sa natungdan nga mga barangay
Magluwas man sayad tong mga nagapuyo sa sitio Campayas, Midel kag Sigang nga paghahatagan naman sa mga modules sa nagkanainlaing nga evacuation center nga ila na pahamtangan. Nagbiya ang mga pumuluyo sa natungdan nga mga barangay kasunod sang asod-asod nga enkwentro sa tunga sa military kag rebelding NPA nga nagresulta man sa pagkautas ang kabuhi sa duha ka mga soldado kag mataas nga opisyal sang NPA. Sa number 2, chlorination sa mga bomba kag mga bubon pabasugon sa City Health Office sa mga kabarangayan. May report si Nico Delfin. Siyam na ang kumpirmado nga kaso sang kolera sa Bacolod. Gani sa pagsinapol kay na sa mga opisyales sang syudad upod sa City Health Office, nakasugta ng paghinyo sang bulig sa 3 pa ka mga dugang nga laboratory para mapadasig ang pag-usisa sa mga water sampling ilabi na gikan sa mga nagkalain-lain nga water sources sa mga barangay nga may sporadic cases sang kolera. Ginako ni Dr. Carmela Hensoli, pamuno sang CHO, nga tubtub karon hindi pa mapatod kundi naghalin ang kolera. Duwat nga mag-water analyze. Para so there's only 3 laboratories na nag-analyze ato di water sa Bacolod. So ginaayo sila namon nga mag-parallel testing kami. Para mas madasig. Para magdasig kay hindi bias for Bacolod City Health also. Mas may nga may third party. Pabasugon man sang syudad, pinagi sa CHO ang chlorination sa mga bomba kag bubon sa mga kabarangayan, ilabi na sa mga lugar nga may kumpirmado nga kaso sang kolera. Nalakip dining Barangay Mansilingan, Tangob, Alihis, Sumag, Granada, Barangay 14 kag Handumanan. So kami confused man mismo. Could be the source of water or probably the food handling good. It's more ang nakita namon poor handling sang food, ang unhygienic. So, muna nag-advisory ko the other day na dapat ang water clean and potable. So, ng hygiene dapat before mag-prepare sa mga food dapat ang hugas ang sanitation pagid. May 112 naman ka mga water refilling station ang ginrecommend sang CHO para mag-untat anay sa pagbaligya sang produkto nga tubig bangod wala pa sang sanitary kag business permit. Ginosisa naman sang katapos ang Environmental Sanitation Division sang CHO pati mga food stalls ilabi na ang sa Bacolod Public Plaza kag Bacolod City Government Center. Iniagod mapasiguro man ang proper handling kag preparation sa mga ginaserbe nga pagkaon kag ilimnon sa mga customer karon nga Mascara Festival. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Trentaysiete anyos nga pumuluyo sang banwas ang Ibi Magalona, napatay bangod sang kolera. Ining ikaduha nga kolera death sa probinsya. Sa gitpagbuwa nga pahayag sang banwas ang Ibi Magalona, ang 37 anyos nga lalaki ang gikan sa Hacienda Manalo 5 sa Barangay Tanza. Napatay sa bangod sang septic shock gikan sa infectious diarrhea kag severe dehydration sa Oktubre 11. Na-admit siya sa Teresita Hanandoni Provincial Hospital sa Silay sa Oktubre 10. Gani nagdeklarar sa cholera outbreak si Mayor Marvin Malakmon sa 3 ka mga barangay sa Ibi Magalona, inimo ang Barangay Batsa, Tanza kag Barangay 3. Sunod sa kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, sa karon nagsaka sa 12 ang cholera cases sa probinsya kag ini ang tanan gikan sa District 3 kag mga coastal barangay. Duha sa 12 ka cholera cases ang napatay. Sa records ng Provincial Health Office, ang Silay City may 5 nga recorded cases kung saan isa ang napatay. Ang Talisay duha ang cholera cases, ang Victorias may isa kag ang Ibi Magalona may 4 kag isa ang napatay. Sa napuno ka water sample nga kabahin sang unang nga batch nga ginpadala sang PHO sa Research Institute for Tropical Medicine, isa lamang diri ay nagpositibo sa kolera kag ini ang gikan sa Ibi Magalona. Pero ang nabilin nga siyam ka water sample sunod sa Tumimbang ang nagpositibo man sa bakterya nga nagatugas ang acute diarrheal diseases. Nagpadala naman sa bag-o nga water sample ang PHO kasunod sa bag-o nga mga kaso sang kolera pero ginahulat pa ang resulta. Nagapahanumdum ang probinsya sa mga pumuluyo nga mangin matinlo. Ipasiguro nga safe ang water sources nga nagalakip sa water refilling station. Ang pagpanghanda sa pagkaon lakip na ang gawi. Padayon man ang kampanya sa Zero Open Defecation. Definitely, it dictates nga kung taas ang cholera cases mo kag acute diarrheal disease sa isa ka barangay, there are problems of sanitation. Inaya sigurado gid ko. 100% ginaya. Ang water and sanitation and hygiene mo is problema ginadaya. Inaya ko a common denominator na mo. Hindi na yung may lupot ko, mayo nga akong tubig, I don't think so. Hindi na ga-reflect na mayo. So there is a problem sa imo nga first, ang potability sa water.
ang imo man nga waste disposal. Sa Good Vibes, hindi lamang mga tao ang nag-enjoy subong ang Mascara Festival, pati mga ido parte man sang selebrasyon. Sang weekend, may dog walk kag dog fashion show. Aton inisaksihan sa report ni Romeo Subaldo. Kundi makadtong iyang fur parent in full mascara costume, amo man ang sunod-sunod sa iya ni Jiro. Ining kalingaw sa audience sa Fantastic Mascara Dog Fashion Show. Isa lamang sila sa 22 tanan ka mga participants sa dog fashion show sa Falcor Marketing kag top grade kaupod man ng Potion Project. May fur parents nga ginpreparahan gid ang ilang mga costume sa pagrampa. May duo, kag may production number pa kag props kag ginpreparar. Walking the stage right now are the owners of Nestle Sibayan with their dog, Mallow. Star-studded man ang judges, yara ang vlogger nga si Jelay kag ang aktor nga si Buboy kag ang founder sa Potion Project nga si Malu Perez. Ayan, masaya po ba kayong lahat? Happy Mascara po sa inyong lahat, pangalan! Kag sa 22 ka mga nagrampa, si Jiro ang napilian nga winner. Make one female cat can get pregnant. Sa Sabado, may dog walk man laging patigayon sa The Upper East. Gitagaan sa nagkanilain nga mga awards ang mga nagpasakop nga mga ido. Ang iban sa ila, nakakostuman. Alright, thank you so much. At dito po, Osika. May libre kapon, grooming kag paghatag sa lecture sa dog owners. Kagit patigayon man sa weekend sa Robinson's Place, Bacolod. Barb, final week na kita sa Mascara Festival. Ma-expect na mas masako na gini sigurong dalanta. Kag dususan ulang ming no, nagsugod patapos na. Kag sa jamming no, alin sa una, kada cover ko na iya sa mga dog walk or dog fashion show, makalilingaw ganyan. Kaya baga nila Barb sa organizers, ang una ang dog show, hindi pwede sa sulod sa mall. So, kung ginalaw na meaning, mas open ang tao sa pagbaton sa mga ido. Kagabay itong mga balita sa Negros Subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Dapat balansa kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.